Good evening, viewers. Salamat man sa Ginoo sang iya nga pribiliyo ginhatag sa aton tanan malaygayan niya. So, kabay pa, permi kita sa pagsugod masiling. Thank you, Lord. Thank you. Sina nga broadcast, malaygayan mo kami. Thank you, Lord. Thank you. Amen, mga viewers. Karon magkanta kita sa aton nga theme song in times like this. Thank you, thank you. Abay pa nga gamito gina permis ang Ginoo. Matandog kita to be very, very sure in times like this. Nga naangko naton Ginoo para masiguro ta ang pagsulod sa libre nga langit pinagi kay sa aton Diyos kag manluwa si Kristo Jesus. Amen. Amen, mga viewers. Sa muna'y kalipay ta. Basta we are sure. We are sure. Amen. Karon magapadayon kita palaygas pulong sang Ginoo. Paggamit niya kay Apostle Paul, paglaygas mga Christian dito sa Philippians, kag sa aton man subong. Siling na diri ari nagatas chapter 4 sang Philippians. Verse 8, siling diri, finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. You know, please bless us, mga viewers all around the world. Agbisang kami, malagad mo Ginoo kang alagad mo nga magasaysay sini. Agay may lawas kag tagay kaalang sa balang Espiritu Ginoo na mabless kami kag matandog mo kami, mapangop kag mapatuo mo kami. Yes, Lord, please, in Jesus' name. Amen. Mga viewers ang atong karon nga pagpamalandong na gusto siyang Ginoo mabalaan gid naton amo ining the battle of the mind. Ang mind naton nga perme ginatake sang yawa sa mga malain una-una, malain nga mga plano, malain man
nga mga nagatudlo sang konsino nga hambalan sang hindi maayo kag mag-argumento tungod kay ang ulo sa sina nga mga ginabuhat naton ari sa aton mind. Why sang may mabuhat ang aton nga lawas kung hindi magsugod ang mind. So, the battle of the mind kay tungod amo na yung ginagamit sa atong kaaway nga Satanas na makasala kita, malingkang kita, masandad kita, nga himo makahuna-huna kita sang malain bisan nga ato maayo kaya nga aton ekspresyon base ina nga pulong nagapakita nga ara sa aton ang duda sa aton nauna, ara sa aton nga hindi magpati, ara sa aton nga ang buwas aton na ginadudahan base. So, nagapakig-away kita sa aton kaaway ang yawa pinagi sa aton nauna. Ganing solusyon siling sang Ginoo. Ari diri sini nga versikulo 8, chapter 4 sang Philippians. Finally, brethren, amone ang akon laygay sa inyo sa katapusan siling diri ni Apostle Paul nga amo ang gina-inspirar sa Ginoo nga magsulat sini para sa iya. Siling niya, finally, brethren, para sa aton nga mga nagdangop kay Kristo ini nga laygay nga magmadinaogon kita sa aton huna-huna kadira nagaagi ang mga malain nga mga pag aton nga mga aksyon, aton attitude, aton mga hambal kay tungod ang aton mind na mo ang nagadikta sa aton nga bilog nga lawas. So, siling sang Ginoo sinagi kay Apostle Paul, finally, brethren, amone ang ako nilaygay sa inyo, whatsoever things are true. So, kung gusto kita madaog ta ang mind, hindi makaunahuna sang malain, hindi magdikta sang malain, nga aton lang hunaw-hunahon mga butang true. Hindi ta mauna-una sa false. Ay kisa negative kita muna nga nagdamo ng aton sala. Kundi positive lang, true. Tasuni ka, duwa nga madaog na to na aton huna-una, magpabilin sa Ginoo, whatsoever things are honest, ato lang ang husto, honest, ato lang masaligan, among naunao naton. Aso ni katatlo, whatsoever things are honest, inang masaligan, ina nga mga butang nga eksakto, whatsoever things are honest, amo lang hunaw-hunaon ta. Amo na magaperde sang basi-basi, honest. Ang balanta nga, eksakto, tama, amo lang hunaw-hunaon naton. Agdason, kung hindi man kita sigurado, hindi kita maguna-una sang hindi amo kay diktasyon na sang panulay sa pagperde kang aton nauna. So kay kaapat, whatsoever things are just, inang just ang butang balon, mga righteous, just, hindi nagapanglupig, hindi ka pangdaog-daog, hindi ka marites, nga nagaimo-imo istorya nga hindi amo, just ang ato lang tuuhan, huna-hunahon. Dason kalima, whatsoever things are pure, ato naunahon, ato lang pure, ato nisikway ang mga
ang mga malain nga hunahuna, nga mga wicked nga hunahuna, pure, ang pangbalaan lang nga hunahunao naton. Kung hindi balaan, hindi pure, kay tungod sa mga suwestyon sa kalibutan ni Satanas, nga aton pagka makasasala, na magatanaw kita sang malain, so hindi pure mo na naga-impure ang aton nauna. So pure lang ang aton basahon kag aton tanawon kag hunaw para nag-ayo ang aton nauna. Ason whatsoever things are lovely. Ang unaw-naon ta atong mga matahom, atong mga maka-appreciate kita labi na sa mga buhat sang Ginoo. Kay kung sige kita tanaw sa dark clouds, amoy nang paluya sa aton pinsar, kundi aton naon-naon. Beyond the dark clouds is the sun shines. Amen? So, whatsoever things are lovely, mag-appreciate kita sa mga bulak, nga kung ano nga mga tinugas ang Diyos makita ta, o kung makita ta nga mga ginhimo man sang tao, pero matahom, amo ato ang aton naunahon mga matahom. Dason ni kapito, whatsoever things are of good report. Hindi kita magbaton sa mga utik-utik, mga marites, kung hindi aton gid sigurohon nga ina matuod. Kagamulang aton batonon sa aton nauna ang matuod. Inang ginatawag whispering, pag utik-utik, ilikaw naton na kag hindi kita sina magsapak, kundi ang mga good report lang ang aton nga una-unaon. Hindi magduda sa mga doubt, sa mga base, kuan ako dayan, base, hindi magunahuna sang base. Good report, siguro na husto ang mga balita, kag amo ang imo lang una-unaon. Good report. Dason ni kawalo, amoy na ikapito, good report. Dason ni kawalo, if there be any virtue, kunin na makaayos ang aton nga pamatasan, makaayos ang aton karakter, virtue. Amo na lang ang aton huna-hunaon, ang aton tagaan sang time, nga mahuna-huna, inang makahatag sa aton kaayuhan, virtue. Kag, siling dahin dire, kung ini buhaton naton, if there is any praise, napulo, kung may ara, ina pagdayaw sa Ginoo, amo lang naon ta. Pero mapagdayaw sa tao, o pagtikal sang tao, hindi kita magunahuna sina. Ato lang ang makahatag himaya sa Ginoo. Praise. Ang makahatag pagdayaw sa Ginoo lang. Ay butang ta, akseptaron ta sa una nga. Siling dire, think on those things. Amo lang ina ang aton naunaon. Amo lang ina batunon ta sa aton nauna. Haliwat, true, honest, siling just, pure, lovely, good report, and pure, and virtue rather. Kag if there be any praise, nga makadayaw kita sa Ginoo, amo na aton naon-naon, kaya nagsiling dire,
think on those things. Mula nang entertaino naton sa tunona. Ngayon ko mga viewers kabudlay, no? Ay kung siya nag-entertain kita sa mga marites, mga bad report, kag mga sige kita basa sina, kung siya ay ng mga balita bala, na perme lang ini mga balita nga mga kadamo sang balita, pero mga patay, pinatyanay, ang mayo nga report atong makahatag dayaw sa Ginoo. Atong ginatawag good report. Aga mo na nga, italag siya mo lang tanaw ang mga news, kung puno man sa negative, patyo nina ang imo TV. Pero kung mga news nga mga makadugang sa aton kaalam, maka-encourage sa aton, amo na nga aton tanawon, kag makabulig sa aton, o kung makabulig kita, amo na aton tagaan huna-huna. Amen? If there be any praise, think on these things. Amo lang aton. So, ano na naton ini pagbuhat? Mga muyo kita sa Ginoo bulig. Mga muyo kita sa Ginoo pagtoy-toy. Kag mga muyo kita na ang konviksyon panghikot balas ng Espiritu nga aton na tumanon o patihon kag tagaan sang tiyempo sa aton na. Kay kita nga mga tumulohon nagsiling pulong sang Ginoo na iya saad sang Ginoo nga iara kita balaan nga Espiritu sang kamatuoran, truth, nga mulang panghikot sa aton, magahatag konviksyon, amune ang dalanon, sundon ini, amune ang prinsipyo, amune ginhambal sang Ginoo, sundon ini, nga una-unaon, planuhan, o kung ano, nga mga ginauna-una, nga desisyon sa kabuhi, pangabuhi, paglakat, abroad, ang aton gid permi na pangamuyo, pagtawag sa Ginoo, tuy-tuyi ako Ginoo, tuy-tuyi ako. Ay dira, kang pagpanghikot sa Ginoo sa aton, patihon ta. Lastly, kung ang imo huna-huna, ma-decide ka, pero nag-abot sa imong duda, duwa-duwa. Ilang siyang pulong siyang Ginoo, hindi kagid mag-decide kung may duda ka o duwa-duwa. Kay to doubt is sin. Amen, mga viewers. May God bless His holy word sa aton. Tagipusoon. Karon mga muyo kita. Amay nga balaan. Salamat yun sa mga laygay mo sa amon. Bisan na mabudlay ini, pero napasalig ka. Kung kami manawag lang sa imo, ikaw Ginoo, ang hindi namon masarangan, ikaw sa imo gahom, imo kami tagaan sang ginatawag Ginoo, victory in Christ, nga masarangan lang namon, na amon masikway ang mga una nga malain Ginoo. Thank you God. Aray ikaw perme nagapasalig sa amon. Nang laygay mo, hindi nga magsalig kami sa among kaugalingon. Kay hindi gid namon ini Ginoo matuman, hindi gid namon mabuhat Ginoo. Kag labaw sa tanan, ay mga tion nga hindi makontrol sa amon na una. Pero salamat kung nara kami sa imo. Nagsiling ka lang, panawag lang kami sa imo, please. Padloy kami nga magmapin na nga muyon nga mga kaanakan mo Ginoo. Kagkaroon ini nga mga faithful viewers nga mo gintandog, i-bless sila. Si Agnes Villamel, ato nga isang kaloyon niya sa lawas, kadagid broadcast, nagabukas kagapamati siya, Ma'am Agnes Villamel,
kag ang iya tagipusoon, nagabaton sang imo mga laygay. So i-bless siya, kag ang iya pangamuyo sa iya Ginoo, pamilya, i-bless man. Hilalain buhos man Ginoo, nga nagapamate, nga nagato, nga ikaw nga Diyos makalaygay sa iya, kag ginatubang iya Ginoo ma-challenges sa iya pagkailoy, kag sa iya pagkaasawa. So bless her Lord, lela ni buhos, kag si Josephine Mengges Ginoo, iya Ginoo mga kaluyahon sa lawas sa pagtrabaho sa madamo mga Tinoy dito sa Hong Kong. Ipabatyag man siya sa imo bulig, kag ipatuto man siya sa imo nagalaga dito sa Hong Kong, kag pagsunod sa imo, kag manawag nga may pagtuo Ginoo. Josephine Mengges kag ang iya pamilya Ginoo, akon man ginatawagan sa imo Ginoo, na ikaw man mag-bless Ginoo. Bisan pa Ginoo kay Rinaldo Espanyola, bless man siya sa pagpamati niya sa imo pulong, na madali siya magpati, madali siya Ginoo magtuman kag magtuo. Rinaldo Espanyola, bless Lord, kag iya pamilya. I-bless man si Sherry Ann Lilis Ginoo, na iya Ginoo pangabay sa imo, labi na siya kabataan kag siya bana, nga magdangop sang bugo sa imo kag magkabuhi magalagad. Please strengthen Sherry Ann Lilis Ginoo, physically and spiritually sa pagtuo, nga mahimo Ginoo nga sa iya pagtutong paglagad sa imo. Sabton mo man Ginoo in your time. Agbisan pa Ginoo, akon man ginadala sa imo Ginoo ang mga pangabay ni Elena Roma Ginoo, nga pagpangamuyo sini ang iya ginpangabay, nga tandugon mo mga lawas nga nagabot ang complete healing sa ila Ginoo. Si Linda Baldimore, si Victoria Hiria Ginoo, si Pilar Kapatar Ginoo, kag si Merlin Ginoo Grabanti Ginoo, Grabanto, kag si Maritone Ginoo and family, kag si Viola Solitario Ginoo, kag si Evelyn Hiria, kag si Jelle Kabatalongan Ginoo. Please hear our prayer. Kini nagakinahanglan sang imo healing kag pagpabakod sa lawas Lord. Thank you na madala namon sa imo among kaugalingon ang mga panghangkat mo nga tuuhan ka lang namon Lord, kay ikaw magasabat ay imo tion sa imo gahom kagkalam. Please Lord, ipahulat kami sa imo pagtuo. Answer us and bless us Lord, in Jesus name, Amen. Amen, amen, amen. Amen, mga viewers. Napanagitlon man ang pastor sa pagpinangamuyo ay naton. Amen. Amen. Sweet hour of prayer. Kag mamati kita karon sa special number. Why should the shadows come? Why should my heart be lonely and long for heaven and home, when Jesus is my portion, my constant friend is He. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. His eye is on the sparrow,
I sing because I'm happy. I sing because I'm free. For his eye is on the sparrow, and I know he watches me. Let not your heart be troubled. His tender word I hear, and resting on his goodness, I lose my doubts and fears. Though by the path he leadeth, but one step I may see. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. Whenever I am tempted, whenever clouds arise, when song gives place to sighing, when hope within me dies, I draw the closer to him. From care he sets me free. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. For his eye is on the sparrow, and I know he watches me. For his eye is on the sparrow, and I know he watches me. Thank you, Ged. God bless you. Ang naghatag special number. Kag kita tanan mga viewers, kag kami nga mga alagad sa Ginoo, may God shine His face upon us with good health and strong faith. Amen and amen.